Okay, magasulod na si Kagrupong Edgar Diaz, no? Ang pagbabalik ni Kagrupong Edgar Diaz. Ang nabatian naman nato ni siya dati sa may Short FM 101.5 sa Lakturan pa kita, no? Okay, sa iyang una pagamahon ang balod ang palaanggiran. Palakpakan naton mga kagrupo, mga ka-short. Sa wala pa ko mag-amba, ginatamyo ko sa Barangay Arden ang akon kabataan, kagang akon asawa, kag subong man sa mayo mong papamati sa Barangay Palok Bigke. Okay. Ang kabuhi ko diri sa kalibutan, mayara kalipay subong mga kalisdanan. Amo bala ini ang akon kapalaran, mintras ako buhi diri sa kalibutan. Kasubong sang balo ang mga palaanggiran, sang kabuhin akon diri sa kalibutan. Ang tanan nga pagsalig ginasandig ko man sa mahal nga Ginoo nga labing damhanan. Kung ang kabuhi ko diri sa kalibutan, kasubong sang balot ang mga palaanggiran, mga rakalipay subong mang kalisdanan. Mintras ako buhi diri sa kalibutan, kasubong sang balot ang mga palaanggiran, sang kabuhin akon diri sa kalibutan. Ang tanan nga pagsalig ginasandig ko man sa mahal na Ginoo nga labing Short FM. Okay, salamat gid kagrupong Edgar Diaz sa balod ang palaanggiran, no? Sa aton nga kabuhi, hindi man kita totally perfect, kag hindi man pwede nga po lang himaya ang aton maagom or masugata sa aton nga kabuhi. Ara gid ang mga problema, no? So mga problema do balod na siya nga nag-aagi sa aton nga pangabuhi. Okay, basta aral lang kita sa Ginoo ang mga pagtilaw sa aton, so atong malampuasan, no? Sa kada problema, may mga solusyon. So imo naton mangita kita sang solusyon para magbalik sa normal ang aton nga pangabuhi. Okay, balod ang palanggiran ni kagrupong Edgar Diaz.